Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Saan ang aksyon? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Cinquanta y con en punto alas 5 na Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas sa kundo malabutan sang signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Inyo palatuntunan sang taran. Action Reports Afternoon Edition yari kita sa Pets sa Jess. Pizza Jess Webes sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya dali sa Negros Occidental sa pilakabahin sa ato sa probinsya daw walagid sang adlaw sa kada simana nga wala sang power interruption. Agin implementar ang Central Negros Electric Cooperative Consortium sa bantog nga tawag mga ka-aksyon amo ning brownout man sa mga hapon. Alas 2:45 ang takna piktado. Ang Burgos, ang Mountain View, ang Talisay, ang Silaya Feeders. Sang pag-trip off, sang Bacolod Silay 69 kV line. Ang siling sang Sereco. Sorry for the inconvenience. Kung sa mga sikat pang tagline ni Anay Presidente GMA, I am sorry. wala na, sorry lang ha. I am sorry. Normal nga nagaluntad ang brownout na sa aton. Pero kung kaysa mga tao maka-aksyon nagasiling, nga daw abnormal kung tumana kalawig ang mga inurasang brownout. Ang importante na rin maka-aksyon sa gihapon, mapahibalaw sang temprano. Magluwas lamang sa indigid malikawan. Hindi malikawan nga mga senaryo. Ang hinaliay o kon golpihanay nga power interruption. Sa balita, una sa aksyon! Ang resulta sa mga tao, wala sang may mahimo kundi magpurugiot magpagot, kag manghayhay. O sa mga ka-aksyon namon galiha, sa mga sumalakdag sang DY Easy Action Radio Bacolod. Kamo amon ginaagda nga magpakigbahin. Sa Action Radio Bacolod Community. Suliton ko ha, Action Radio Bacolod Community. Isa ini ka pribado nga grupo, private group, para magbaton sa mga litrato kag video. Ano nga litrato kag video? Pwede nga litrato kag video angot sa trending nga mga topiko. Angot sa isyo sa ato sa komunidad. Bakit ninyo madabayan? O kung maaktuhan ninyo nga mga hitabo, pwede. O kung anuman nga istorya nga makahatag inspirasyon sa aton taran. Simple lang ni, wala sa anuman nga itse-buritse, gani intra na sa Action Radio Bacolod Community. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Sa subong temprano pa nga nagapasalamat ang Action Radio Bacolod sa mga nakigbahin na kag padayon pa nga nagadamo sa mga luyag mangin kabahin sang sining grupo Action Radio Bacolod Community man sa sulod pa lamang sang sobragoro isa palang kadlaw na kaligad sang ginlansar ini ang Action Radio Bacolod Community may lapit na 1,000 mo lapit na 1,000 ang nakigbahin kag nagasigi-sigi pa ang pagsinulod sa mga luyag mag-intra. Sa ibang dara nga way pa, what are you waiting for? Join na! Now na! Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Anuton tara mga nagabaga nga mga Pangulong dinalan ang mga talalupang doon nga balita sa bahin sang balita lokal. Preska nga balita. Unang nabatian diri sa Action Radio Bacolod.
Duha ka mga persona dakop na naman sa bypass operations. Ang nakuha nga suspected shabu, Diyos ko, patawara sila. Hindi naman basta-basta. Pihogin nga agin kuhaan sila. Isa na naman kadako nga sindikato sang illegal nga droga. Ang na-recover diri mga kaaksyon sobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. Ini nga bypass operations ginhimo sa parking area sa isa ka bantog nga shopping mall dira sa may South Capitol Road, Bacolod. Ang duha ka mga persona nga nadakpan, isa lalaki, huben pa, 21 anyos pa lang ang edad, taga-Ginhalaran Surad sang Silay. Ang isa babaye pero edad 62 anyos na, ayabaw lula. Senior citizens na nisa, taga Porok Sigay, Barangay 2, Bacolod na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa taga Bacolod, isa taga Silay. Diin bala ini naghalin ang shabu nga asige-sige gihapon sulod. Sining shabu diri sa Bacolod. Ang istorya sa sining panibag o na naman nga bypass operation sa mga hapon. Nga ang shabu nga na-recover, ang balor mga kaaksyon 680,000 ka pesos. Bantayan ta ha. Man ang shabu nga ginatanyag nila kuntani sa bypass operations. Man kun bypass operations, bo silingon aktuhan gid ka na. Nagabaligya ka sang shabu. Nasulod sa ice wrapper mo. Di ang ice wrapper kuntani para naman na sa ice water kag ice. Para ginasudlan sang shabu. Di magluwas na sang ginapatihan shabu. Nga nasulod sa ice wrapper. May bag pa sila nga dalaya. May ara pagid, dugang pagid. Nga shabu. But silingon nga may ara sila sang dulungan pagid nga iban. Magamoning plastada mga kaaksyon ti ang balita. Nagasiling bag-o ko doon bag-o na identify nga mga manubilig sa illegal nga droga diri sa Bacolod City kag tupad sang Bacolod nga mga lugar. Way gini sa bungog nila ang kampanya subong sa gobyerno batok sa illegal nga droga. Ano ba ginibalsa nga balita, Ari? Hindi man iban nga balita, isa pa ka balita. Ginaangot man sa gihapon sa illegal nga droga, patay na naman, dugang na naman sa listahan. Drug personality sa Victorias, ara sa top 4. Sa listahan sa nga Philippine National Police Victorias, gintiro ini kagabi patay sa tubang sang barangay hall sa barangay Estefania, Bacolod City. Yan nga biktima nagatrabaho sa bilang seaman. Huwag na di makabalik sa barko. Kagbata ni siya sang anay pulis. Pinano plastada ba? Ang pulis maka-aksyon nagsiling nga ang ginpatay amo ni ang naga-deliver sa illegal nga droga sa Victorias. Timingan nakapabukolod guro kabig ini. Kaya mga tao subong naanad na. Wala na makibot sa mga katabo nga pagpatay diri sa Bacolod City. Ang una gasunod pensar nila ti illegal nga droga ang ginahalinan. Sa mga nabilin pa na nga nagabaligya akon pati gani sa mga nagagamit sa illegal nga droga labi na ang shabu haber pagbag-una samtang timprano pa. Ang talalupang doon nga balita subong adlaw mga kaaksyon pagod na kuwaan sang recorded CCTV footages ang pagtiro. Amo ni ka-importante ang CCTV. Di bla? Dito sa pulis sa gentiro sa bahin San Tarlac, CCTV man to, di bla? Dapat kon CCTV, tutuod nga CCTV, nga inang ayo mo bla, sang recorded, may i-produce insigida, ang establishmento nga recorded footages. Nagin muno ko na. Man may nakamuno sa akon sa barangay Direction Oliver, ang ginbutang nga CCTV, disinyo lang liya? Oo, disinyo lang. Sa dalan. Why gali record? Why pulos kwaan na lang nanoy? Una sa balita, una sa aksyon. May araban sa kulo command center. May sila command center kwarto na sa ara ng monitor nga mga TV. Pero may nakahutek sa akon sila aksyon malo si sa abla. 100% waay na record. Kaya nga
ang tao nga nagbutang na hadlok sa landong ya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dapat kung tani may ahensya o kung may grupo man no, nga hatagan bala sang task sa pag-usisa sa mga CCTV ni kung bala pulido kag tutuod gini nga sa CCTV pasi kung nasta balang monitor why man record hulaton pa nila guro nga may mga tabo o krimen sa lugar nila kag kag tadlungo na ang ila nga CCTV galing kay ngutek sa ako sila yung action bar ginungod yun nga waya gin pa butangan na record kay landong ya hadlok siya. Yan nga barangay, tawag ka mo sa akon kay hutikan na ka mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Are medyo makahatagin inspirasyon nga balita. May isa ka lola na bisan edad lapit na isa kagatos. Sa gyapon nangin maisog ini sa pagpabakuna kontra COVID-19. Ang lola ginkilala ini siya bilang among pinakatigulang nga nagpabakuna COVID-19 vaccine sa banwasang Valladolid, Negros Occidental. Si Lola Nelly Villanueva sang barangay Lacaron, Valladolid. Ang edad niya 96 anyos na ho. Ang ibang daya nga hubin pa hadlo ka mapabakuna. Way niya sang duwa-duwa si Lola Nelly. Agway sang kahadlok nga nagpaturok sang bakuna. Kaya mga mensahe sang pagdayaw mat-amat nga nagadabo sa social media partikular. Sa FB page sang Municipality of Valladolid. Kaya iban nga way pada sa no pa kamo mapabakuna. Kung way na sang available nga bakuna. O kung kamo ang iguon sang COVID-19 o kung di na gid mapabakuna kag magambal ka mga patay kung batay, bala ka mo na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang hanay sa mga negosyante sa Bacolod na galaom nga wala na sang matabo nga pagbag-o sa quarantine status sa syudad sang Bacolod. Mo gini kay kon isariktohon kag pasaka-sakaan pag ang quarantine classification sa Bacolod City. Ang mga tao maalburuto na siguro. Kay grabe ng pag-antos penitensya sa mga tao diri sa Bacolod. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, sunod-sunod nga pag-abot sa mga bakuna balantayan, pati bag-o nga brand ang magasunod naman diri sa Pilipinas, mag-aabot naman. Ang ato sa debantayan, amoning pag-abot sang kapin 2 milyones. Minilyon niya mo? 2 milyones ka bakuna nga ang brand sa ni Pfizer. Pfizer. Halin sa COVAX facility. Ginalauman nga mag-abot ini sa Pilipinas karon sa gabi. Bantayan tani ha. Amo ni siling ni Vaccine Czar Carlito Galvez. Lain ini nga sahi sang bakuna, Pfizer naman ni. Lain ini siya sang saan na una nga nag-abot diri sa Pilipinas nga Sinovac kag AstraZeneca. Kuneng Sinovac kag AstraZeneca magpaturo ka kinahanglan kaduha ka beses gid. First kag second dose. Pagtapos mo first, hulat ka anay pila ka simana, hulat ka anay pilak bulan. Tason kompletohon mo ginang second dose mo. Ining Pfizer naman niya. Isa lamang ni sa 3 ka mga sahi sang bakuna nga ginisyuhan sang emergency use authorizations dito sa Estados Unidos. Hindi pareho sa Sinovac, hindi pareho sa AstraZeneca, nga tagduhagid ka dose o kung kinahanglan, ikaduhagid maturukan. Sang bakuna ang tawo nga ginabakunahan. Ining Pfizer maka-aksyon, only 1 dose is needed. Isa lang katurok, okay na. Din ba lang nga lugar ipadala ining Pfizer nga bakuna diri sa Pilipinas, abangan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita nasyonal, pulo pa si Platanta kay sunod-sunod nga mga trahedya subong mga madugoon nga trahedya sunod-sunod nga gakatabo sa ibang nga nasyon. Sa South Korea, may 7 ka mga tawo nagkalabatay sa pagkarosdak sang 5 ka padalgan nga building. Napatay ni sila hindi sa sulod sa building. Man ang building ginademolish sa syudad sang Guangzhou
southwest mo silingon bagat na nakatundan sang Seoul, South Korea. May ara sa makasalidni nga television footage nga ginpakita sa publiko. Bakit ang mga aksyon nga may ara sa isa ka bus, ang bus natampukan sang nagwasaag ag nagtinupa nga mga debris halin sa narusdak nga building na numan ka di malas ining bus nino. Kaya ang bus nga ni didto gid siya nagpundo sa idalom sang building kag natabuan gid nga dugan sang pagkarusdak sang building. Ang siyam ka mga nagkalamatay, lunsay, pasahero sang bus. May 8 pagid kaiban pilason ginala sa ospital. Amo ning report sang National Fire Agency. Di boy nastoyang taran nga mga trabahante sa sulod sang demolition sites nga man. Antes pa naman matabo ining trahedya mga ka-aksyon ginpahalin na dislaya. Musilingon ba na to bilin tao sulod sang building? Ini nagkalamatay ho sulod sang bus nga natupan sa nagwasdak narusdak nga building mga ka-aksyon. Ang gidalina sa pagkarusdak ginausisa pa sa mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. May isa pa trahedya ho. Tinagligad nga adlaw 27 to nagkalamatay sponsor India sa kilat to mga ka-aksyon. Dito sa Myanmar 12 ka tawo patay man to sa paghugpa asang military plane sa Central Region. 2 ka persona kag 6 ka mga crew kag 8 ka mga pasahero sa ang eroplano ang naluwas sa paghugpaa sa mga aksyon dito ni malapit sa city of Pine o Wind. Ang ginapatihan rason sa aksidente amo ning malaing nga tiyempo. Kung tani sa mga piloto manino bala nila lain tiyempo nagbiyahis la. Ang tiyempo di impaktan mo. Forecast lang na iya ang ginasiling sa mga weather specialist naton. Forecast lang na iya, prediction lang bla. Tamo sa mga time nga nagalain ang tiyempo gulpi lang bagbisan gani bagyo. Ang lugar nga napay dalom signal number 3. Way pamagyan sang bagyo kay nagligwat ang direksyon. Para sure na lang, di ba na importante lalaktan? Kung ikaw piloto sa isa aeroplano kung naman nga aircraft mga ka-aksyon, tayo muno nga naya. Wala tala nga magbalik sa normal tiyempo. Alas 5:17 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Arita man ni Mo Ferres, ga monitor gid ho. Musta ka na pre? Ay gahulas na naway, baw. Para si Mani Mo Ferres kag tropa yan ang monitor. Sa ato sa nga pagpangalagan. Alas 5:17 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Gomgo sa mong tiyempo diri sa Bacolod City ho. Beri hula balaon ta observation na report sa ato sa nga patrol. Walin kay nasang udto kon sa kay nasang aga gani wagin magpakita si Haring Adlaw no. Gagom tiyempo naton sbongde. Mayara sang time nga gatupa ang dabo-dabo kon talithi. Dalagi sang kalo kon payong para nga hindi mabasa ang inyo sa nga yubon-yubonan. Sa kabaritor sa ato sa nga live stream, duga-duga, yaknalis na lang kamo, standby lang. Unaon tayo ato sa observation report sa bayan sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, maayong hapon please kamin. May nga production mo na yung hapon sa tutanan yung mga action ng patrol sa gihapon. Live kita nag-report dito sa area sang Barangay 8, no? Kasi wala sa tapos ining ginapatigayo ang daling inventory sa aton ng mga otoridad. Actually, kayo nga na-confirm nagbita natin, duha ka mga persona na dakpan, isa ka lalaki sa isa ka babae, o galing kayo medyo magagay dre, ang ilang inventory nga ginahimo ng special operations unit. Kaya madamo sila sa nag-check action man ng mga documented informasyon. No? Pero ang sila sa balik ka na sitwasyon si RME, mo tining hapon, medyo nagulugan umo ng atong tanyempo. Negatibo na naman ang galom sa kalangitan na mga ginakabalakan sa iban na magbuo na naman ang ulan. Hopefully nga tani hindi lang magdayon. Pero kung mo sining sitwasyon magulubugnaw lang kag medyo buong lang atang kalangitan, okay lang na. Basta wala na siyang pag-ulan, no? Sa sining hapon na kaksyon. Pero nagwa kami bago lang nagalibot kami sa patrol. Nakayamba namon medyo madugay po ni Gorogin balikan rin namon si area tub-tub ganito ba na pag natapos. Nakalibot na kami sa San Juan, nakalabot kami sa may barangay 3 sa may Pure Gold Ladam Action Mar. Ipan to ning stop dito ra.
Kaya may ambulance, di nga kay inanap ka namon, to ginhaboy ko no kabato. Uy. Kaya mga tao, no? Pati ambulance, kaya libot kang nag-conduct sang ila the extraction action march sa mga nagka-positibo sa COVID-19 gamo po ginanadala sa ginaboy ka ba to Uy. kaya doon ko na officially na pa-blatter sa aton nga mga otoridad recheck na naton karon sa station about 2 kiti amon ginanga tuyo ginman lang niya maglibot sa pila ka magdalon sa palibot ng syudad diri sa dalan San Juan no problema sa hapon mga kamsyon kay Ligwagid no hindi tanto mo sila kabugata kontra trapiko ang atong tagambrana like tumodit sila mga kamsyon ang sitwasyon sa trapiko sa liman hapon sa mismo nga lugar except na ginamang kung diri mo direksyon pa South Capol so dito sa ato sa klase publika kay diri sa Burgos San Juan sa liman hapon makabit diri nga light to moderate ang medyo nagapinonsok ang mga salakyan kaya malimbre sa may Burgos Katuslao pagbuhi dara sa traffic lights sila ang labot diri sa reclamation diri kita na no nagapinonsok may ginakayo pa diri nga dalanon anong area sa dalan na Burgos isa na karason kun nga instead nga doon karinya manabyan sa mga motorista one lane temporaryo mga kangson ang ginadira nga ginapanugutan nga makarabay deriban sa dalan Katuslao from Burgos going diri sa may South Capitol Road ang mga linya sa dalanon sa rin kala patulive na report sini nga po makabigla man diri light to moderate ang traffic situation dire-diretso diri ang biyahe sa mga salakyan ang badala nila makalampuas silang sa may 88 sa lahay na ang buhay kaya pwede mo na usuyin sa magusan nga dalang Katuslao from dalang Katuslao Bugos na area na makakson na po sila dito sa may BS Aquino Drive dahil pa sa Aquino Drive, amo na pwede ka left turn para diri ka ng lusot sa San Juan. Kundi mo tuyo pakadto kay Manorte nga bahin sa surad sang Bacolod Macacson. Diversion road. Agod malikawan ang medyo mabulubugat nga trapiko sining hapon sa area sa Dalan Lacson. Kay nag-try kami dito nga makalabay. Malamang ka diri kami maglusot sa may Ramos Lacson sini. Do padugay-dugay ang kami ginalagas kami kadto sa may South Capitol Road. So ang amo gini mo, instead mo may diretso kami Lacson, diri kami naglusot sa Ginaldo. Traffic balik kami diri sa may North Capitol Road naman mag-action. Then right turn sa North Capitol Road. Diri ko kami pabalik sa may dalan Katuslao. Karami bla kay diretso yung biyahe mo kung diri ka maglabay Ginaldo. Kumpara mo kung dito ka maglabay sa may dalan Lacson. Ang dalan Lacson daan from Ramos going to 18 Lacson Street, Tugtog diri sa may 11 Lacson Street mag-action 12. Medyo mahina ang mabulubugat ng trapiko. Karamo pa sa obstruction nila. Binako may mga dito sa nga salakyan. Kung kayo sa dagat na gusto lang mamapanaog sa mga pasahero. O muli nga sundon kit kangaton nga mga driver ang pila ka mga traffic rules. Alam ko panaog kit sa mga area kaya ginapanugutan din lamang. Ang hindi mag-congest. Kaya hindi magtugas sa mabulubugat ng traffic mga kapson ang ini nga mga sitwasyon mismo sa palibot ng surad sa nga Bacolod. Anyway, anything from now, I think natapos din Manila ang pagsulat sa inventory sa mga na-recover ng mga buy-bust items kaya mga gamit na rin mismo. No? Gina-check pa natin rin background mismo sa mga suspects sa mga nagkalagakpan sa buy-bust operation sa nga hapon mga kaaksyon. So, para mo na nanay, atong nga detalye ang pinakaling sitwasyon sa palibot ng sunad. Ato lang ginabismo sa atong talang mga kaaksyon, nilabi na ko ninyo ng mga kaaksyon kung may mata. Ang papauli pag ginamang kung pwede ka makakommunicate, may balogin sila nga dapat nagpreparargit sa proteksyon sa kaulingon kay home, nadyo magalagod umon ng kalangitan, nalikar magtupang ulan, bisda sagit, kaya kagidala payong, kapote, jacket, o kung panapton, o kung naman tayo makakusyon nga proteksyon sa kaugalingon. Amo na ang pinakalusitwasyon sa palibot ng sulat kaning hapon mga kaaksyon, iliman nga dalagan sa trapiko. Kagsitwasyon sa palibot ng sulat, ang tingapon po sila tulong sa inyo sa Dr. Alfred Green Coffee sa tatanan ng mga kaaksyon. Taglibot sa mga production John Diaz. Una sa mga action sa mga production radyo. Oil Mag Santon Plus Herbal Capsule kamo anay puno sa anti-inflammatory compound.
ba? Mga pita dugay-dugay, Santon Plus Coffee Mix. Don't ask just City Hall sa pagbalik naton. Standby. throwing questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Okay, Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon. Diretas babaw para makulo-kompleto. Alex Fuentes, listening, watching. Okay, dua ka Alex. Ang isa Fuentes, isa Monteza. Alex Fuentes kay Alex Monteza. Party on, rock on. All right, Christian Menyes Villalobos. Ayun nga po nagsamarlon. Good afternoon, nagsamar. Thank you. Okay, si Beth Villanueva. Araman si Mox Espanyola, mayang hapon. Ang ginatamyo lang ni Alex si Noel Amar sang Canada, Milail Oligo. Upod man si SN2 Jonard Ostonal sang Philippine Coast Guard. Bacolod, Badapo salamat. Erwin Dicatoria Gonzales. Good afternoon. Monitor lang. Okay. Si Toto Bea Jonathan, Mary Joy Camero watching from Singapore. Joseph Gargarena Garganer. Boss Marlon, Labinada sa Victorias. Thank you. Yvonne Boyser, Dan sharing, salamat. Okay. Si Vanessa M. Mayo, Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Si Mrs. Alvarez sa Barangay Tagob, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa Familia Dialagdon, Apel sang Pandaron. DSB, obo sa Puar sa sang EFC, from Alex Montesa. Martin Aliling, good afternoon. Sean B. Santillan, mayong hapon. Elizabeth Malakagabala, keep safe always. God bless us all and more power to ARB. Harapan si Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon. Lolita Mabakyao, good afternoon. Ka-idol Marlon Hirovaya, watching from Punta Taytay. Joleth Calvez Pamposa, good evening. Harapan si Barrio Garrey, mayong hapon. Nagapangapi kay Matugdaw Gid sa DSB. Nagaulan naman. Bow! Little Baguio, sang Negros, ang DSB. Harapan si Jean Hisolgon, mayong hapon. Merle Guzaga, mayong hapon. Okay, all right. Ayaban, balikan taraman to kadugay ha, standby. Standby. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
sa aksyon! Ibalahon tara detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Gala ang grupo sa mga negosyante diri sa Bacolod nga hindi rin magbag-o ang quarantine status sa Bacolod City. Bagod kung maglain ti damo naman sang mga negatibo nga mga reaksyon. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Art ay hapon Action Art. Mayong hapon, please come in. May nga po lakson, Marlon, hanay sa mga negosyante o nabaraka sila kung hinaligid man nga kapag ligwat o kung pagbago sa quarantine status ang Bacolod bangod siling ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon siling niya ba umugi na ang tunaan sa pagkapugday sa ilahanay kag siling niya budlay ni kung magamulig kag sa bilog mismo nga mga pumuluyo kapin pag-inaksyon Marlon kung halimbawa abi ang himuon sa hulihi sa National IDF wala nang kinapahayo na ligbaton kag magsigit pinasaway ang publiko kag mag-istrikto halimbawa may mga lockdown sila nga di among halilan yung kita ka ibawas sila kay sila ni Sir Frank Carbon sila niya subong pila lang ka percentage sa mga negosyante ang nagatinguha nga makabangon sila niya wala piya nakabangon na nagapanukod pa lang nga makahapa niya wala pagig nakabangon tikon may mga lockdown sila niya no pareho na naging gamitan mo enkwentro sila niya sang shotgun kaya bisan sino na lang ang mapunteriya sila kag tanan din mapunteriya di sigurado igo aksyon malon sige ko may aragin man kay subong ito na tungkol naman kung diin ang mga cases mas dami sila yung may carbon kung ang pagpatuman no, sa minimum health protocol among atupagon subong ang hatagan sa nagahilo nga pagdamon particular na sa mga opisyalis sa tagsa ka mga barangay yari si Mr. Frank Carbon targeted gidya kay para effective inaya pabarak lang kay may lang ko may do mo tongkwan no kay ginbuhat man na last time pero pagka September lupok mong gyapon kay why makita mo to subong kay nakita na kay dapat focus gidya no ang atong nga pag-control kung anong area nga dito fokusan gid pag elevate mo pa i-lockdown mo why na ni di na ni kabangon subong gabangon guro less than 50% kung ikuan mo pa elevate mo pa why na hindi na gini kabangon ang mga empleyados ni madaluman na lang sa kautangan ni mga kabataan hindi nakakaon mayo instead nga subong duwa pa ka business na kung basta isa na lang so for nga damage ni kag mga negosyante kag may hindi ni kabangon uglay buhay why na gini ang mga action Marlon no ang parayag ni Sir Frank Carbon so ga-expect siya na bagong gati ang city subong nga paninguha man nga punggan ang pagtaas pagini na coming days sa bakod sa health protocol implementation hopefully siling niya may epekto ini so that nga wala na sa hindi na matabo ang iya ginakabarakan. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at kayo puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pamatian man na, piho nga pamatian man na sa mga opisyal naton diri sa syudad sa Bacolod. Inang sentimiento sang aton sa grupo sa mga negosyante diri sa Bacolod. Sakto gimana kung may mga lockdown pa liwat nga implementar diri sa Bacolod City. Apektado ang negosyo, mabasulan dira aton man sa lokal nga gobyerno. Total naglawig ni gamaning amoning pag-antos sa mga tao ho. Kung sa mga sitwasyon pa naton kung nabasa ka, ligo ka na lang. No, parang matapos-tapos na. Hindi man siling taran ang tao kung magpaligo, ligo na lang sa tanan, may pag-undang man na. Kaya pag-undang mo ng ulaton ta. Nga mag-undang ni ang sentensya o kung halit nga ginabilin sa aton subong sang COVID-19. 540 Action Radio Philippines Standard Time.
Oy, sa mga nagapangita sang vitamin D3, importante may vitamin D3 ng lawas naton, dugo sang kada tawo. Kay nagahatag ini sang resistensya makaksyon basta may vitamin D3. Ang pag-maintain sa healthy level sang vitamin D nagabulig papag-on sang immune system naton. Ang vitamin D3 gabulig man para Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Kaana samahan. Tanduay Light. Drink responsibly. Pwede na ba tayong mga teachers mabakunahan? Hindi pa yata. Para sa akin, frontliners kayong mga teacher. Okay, balikan tayo nga ito sa ringa pag-acknowledge sa mga nagpadala sandugan nila sa ringa mensahe sa live stream. Si Martin Aliling, good afternoon po, Hambalya. Si Sean B. Santillan, mayang hapon ban, Sean B. Santillan. Elizabeth Malakagamala, good afternoon, keep safe always, God bless us, more power to ARB. Evelyn Pomoseno, mayang hapon, Action Marlon, thank you. Lolita Mabakyaw, good afternoon, idol, watching from Ponta Taytay, okay. Okay.
Si Kent Bolakha Juaneza, mayong hapon Action Marlon. Lucas Villasor, mayong hapon. Tamiyaw ko lang dyan sa Concepcion Village. Kaduhaan ka din sa akon asawa Lida Villasor. Salamat sa paghanda mo sa akon birthday sa mga adlaw. Birthday ha? Okay. Happy birthday. Happy birthday kay Ma'am Nuna Magbanwa. Best wishes and God bless. Hambal ni Alex Armontaza. Manjo Arnejo, mayong hapon. Okay. Si Bert Heraposco Caraballo. Good PM Action Marlon, monitor kami di sa Hotoda, Handumanan. Okay. Homalumina, good afternoon. Corazon Villasis Gayo, good afternoon. Mayong hapon. Thank you, thank you. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Dala sa aton sa Kaluan Sunday 3. May list naman sa number 6. Ewan ko, sabi ka magkapamasabi? Sa balita! Bal naman ginang Denver Nuggets. Mga 25 bansis ang Phoenix Suns sa Game 2 sa semifinals sa Western Conference. Tiba sampang sang Brooklyn Nets kag Milwaukee Bucks sa Eastern naman Game 3 no 2-0 pabor sa Brooklyn ang series. Ampang mambuas ang Utah Jazz kag LA Lakers sa Western Conference semifinals. Game 2 naman abansi ang Utah 1-0. Nagabawi ayhan ang Clippers. Bantayan. Alas 5:52, palikantang detalye sang report sa ato sa nga patrol. Ining dako naman ng accomplishment sa ato sa mga otoridad sa buy-bust operations. Aksyon dyan sa balik ka report, please Kevin. Action Mar, mga sobra 600,000 pesos kabalos ng illegal na droga na recover sa aton ng mga otoridad sa buy-bust operation. Iligin ka sa hapon, diri mismo sa area sang South Capitol Road, open parking Ayala Mall, Barangay 8, Sulag, Sang Bacolod. Actually, mga subject, ang mismo si Susana Diaz, 62 anyos, kag-residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Sulag, Sang Bacolod. Ang isa man nga nadakpan, ang ginkilala kay Jose Carlos, 21 anyos, residente sa Purok Grove, Barangay Ginhalaran, Siyudad Panisa, Sang Silay. Sunod rin kay Police Captain Paul Vincent Pinton, ang Station Commander sa Station Number 2. Ano tapos sa reaction na Masri? Ang ining lalaki nga si Carlos, nagabaligya ini siya sang illegal nga, o kung nagabakal ini siya sang illegal nga droga na kay Diaz, ako na ilabi nga pagsayag. Natiyempuhan, siriman nga apon, nga sang ginka sa buy-bust operation, of the night, si Carlos, kag Diaz, Action Mar. Kaya gali, ang mga operatiba ng Special Operations Unit 7 ng Philippine Drug Enforcement Group. PEDEG ni sa Action Mar, hindi ni sa PDEA ha. Kaya may duwa na mong, ang PDEA is a separate agent. Iya gini ka Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Group, o kung PEDEG, ang Special Operations Unit 7 Action Mar. So, ang joint operations sa Station Number 2, ang matarintan doon, the timing na sila dawa ang naaktuan sa gingka sa ining buy-bust operation. Ang recovery diri, isa lang ni not-tied plastic nga bag na may unod sa white crystalline substance. Yung ginapatihan shabu. Ini ginaburban talaga bukat sang 10 gramos kag may estimated market value na 680,000 pesos, 680,000 pesos Action Mar. Nakuha man ang 1,000 peso bill nga amo ganing kwarta kag may mga budol money o kung nalabang play money o kung fake money yung sa Action Mar. Kag may isa diri ka paper bag ko sa rin dito ginsulod ining isa ka ice wrapper di siya isudan niya sang illegal nga droga nga dulutag ko pa rin wala pa rin na pang food Action Marlon. According to kay Tindon, very man ko gina-monitor sang SOU, galing kay tiginalantaw ganin nila kaya wala pa ni sa watch list mismo sang kapulisan sa Station 2 ining subject na si Diaz kag ang ining nadakpan nga si Carlos Action Marlon. Ari si Police Captain Paul Vincent Pendon sa itong interview dito mismo sa live area.
Secretary, sa ang Vice Operation, sir. Una sa tanan na mayong hapon sa itong tagpalamate, no? So sining hapon, nakapatigayon sa isa ka bypass operation diri sa may South Capitol Road, open parking area sa isa ka mall, sa barangay 8, Bacolod City. Kung sa diin na duwa ka suspitsado ang aton nadakpan, amo ni sina Susana Diaz y Arlante, Balo, kaga may pangidaron nga 62 years old, kaga residente ni siya sa Purok Sigay, barangay 2, Bacolod City. Sa sige ilayon man nadakpan man ang iya kaupod si Jose Carlos E. Salgado, 21 anyos, kaga residente ni siya sa Purok Golf, Pinilaran, Silay City. Asa sa sumarin ang papainit siya 21 anyos, kaga residente ni siya sa Purok Golf, Pinilaran, Silay City. So, pagi sa isang confidential or informant naton, kakaupod sa Special Operations Unit 6 sang PNP Drug Enforcement Group sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Jimmy Laguyo, kakaupod sa aton operatiba sa aton istasyon sa Police Station 2, natigayon ang isa ka bypass operation, no? So, na-recover diri sa ilang posesyon ang inabalobanta ang kabugaton 100 grams kaga may estimated street value of 680,000 pesos. So sa subong tinion nga padayon pa ang pag-inventory, pag-marking sa aton mga operatiba sa mga na-recover naton ng mga legal nga droga. So diri lang gid ang operation sa sugod. Diri na gi-transpire ang operasyon sa parking lot. Wala na. Anong ang related sila suno sa initial ko nga pagpamangkot or pag-interview, no, ang lalaki nga ni ga-transact ni siya sa babae nga ni. So ang babae nga ni mo ni ang subject sa operasyon naton. So na-entrap naton ang duwa ko suspetsado, kaga muna nakuha naton sila. Pero wala na sila relasyon ang duwa. O tingol, entrapment sa survival. May bus operation na ano lang naton na dakpan lang naton sila nga duwa nga gaupod. So na paano pati si Police Captain Vincent Pendon, ang station commander sa station number 2 na may kakana siling bypass operation sa lingapon. Ang matabo siling duwa, sila ang mga pamilya preso dira sa custodial facility sa station number 2 kay wala man of course no ang custodial facility ang PEDEG SOU Action Mar. Sila pa sa kasang kaso ng paglapas sa laying nga dumi sa pagbaligya kapag upota sa illegal nga droga. Balik nagikan sa patrol, sa ito talagang mag-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga batihan natin sa Yapon, kinakawalakan, pabakodo ng resistensya magtamara sa maragad ng matanan sa Xantong Plus Gold. Kaya Xantong Plus Gold, imogikan sa patron ang taglibot sa Makabadaksyon John Diaz ula sa aksyon na sa Makabadaksyon Radyo. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masamigin na rekomendar panyawan herbal capsule with Trinidad, okay. Nalis lang inyo sa ning pagpadala. Erenio Loberas, thank you. Arman Regalado, Eddie Laos, Trexie Ibosio, kag si Nalor Bibar, Santiliana. No, pero pasensya, di na malabutan ninyo sa ning agpadalang mensahe. Basta importante din acknowledge na kamo. Okay, Erenio Loberas, thank you. Las 5:59, Action Radio Philippines Standard Time. Ay ibang nga balita, way tabalabutan tuto karon sa Action Farming Line. Alas 7, top to balas 9, with Action Brian Morden. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar.
mga balita lokal, balita nasional, kag iban pa. Action reports after the edition, magabalik buwas. Ako naman, Action na Marlon Henubaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!